Pila ka mga Indian nationals sa syudad sang Iloilo pabor sa travel ban nga ginapatuman sa pungsod sa mga naghalin sa pungsod India. Apang pila sa ila, nagapati nga hindi amuna kadako ang COVID cases sa India, baliskad sa mga ginapahayag. Si John Sala nakatutok. Yara na sa malapit 18 million na COVID-19 cases sa pungsod India. Adlaw-adlaw linibong nagakatapikan sang virus dito. Sa karon ng India ikaduwa sa may pinakamadamong kaso sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan sunod lang sa Estados Unidos. Gani sugod subong adlaw tubtob Mayo 14 nagpatuman sang travel ban ng Pilipinas sa pungsod India kag sa mga persona nga may travel history sa mga pungsod. Taga Punjab, India, Sanday Kuljinder kag Jas Singh kag masubra 4 ka tuig na nga nagapuyo ang mga ini diri sa syudad sang Iloilo. Suno sa ila bangod wala man sila sang may mahimo, pabor sila sa travel ban nga patuman. Hindi sa situation, na situation subong? Oh, okay man subong kasi sobra man na yung balita subong may COVID na India. Apang nagpanindugan ng duwa nga hindi dapat pagkahadlukan ng mga taga-India bangod hindi man matuod nga amo sinakadako ang problema sa COVID-19 sa India suno sa ila. In India, no COVID. You don't believe in COVID, sir? May believe kami pero may sobra na balita-balita, di ba? May one news, rolling naman, di ba? Kaya sobra na yung balita-balita na yung tanan na yung COVID. Tapos yung media attached na sa government. Ano na gusto government, doon lang na yung balita na yung media. Maluwas sa Pilipinas, nagapatuman man sang travel ban ng USA, Hong Kong, Pakistan, New Zealand kag United Kingdom. Upod kay Sililo Duque, John Sala, Buona, Western Visayas.